Mga kautoran, nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Diyos. Sa sining-tion, diin kita makapadayon pagid sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo nga makita sa John chapter 4 verses 25 pakadto sa 26, mga duwa lamang ka bersikulo. Kag akon anay ni pagabasahon nga nagasiling, ang babae nagsiling sa iya, nakahibalo ako nga ang Mesiyas nga ginatawag Kristo mag-aabot. Kung mag-abot siya, magasugid siya sa amon sang tanan nga mga butang. Si Jesus nagsiling, ako ina, ako nga nagahambal sa imo. Ini amo ang pulong sa Dios. Pero agod nga mahangpan naton sing maayo, ay ining duha ka bersikulo nga akong ginbasa pag-ulang. Ato nanay i-review jutay ang mga bagay nga ato naman natunan sang nag-agi nga Domingo. Ang istorya diri amo nga si Jesus Christ, nagpanlakatan siya halin sa Galilea, kag nakaabot siya sa duog nga gitawag Samaria, kag dito sa bubon sa Sikar, sakop sang Samaria, nagkitanay sila sang babae nga nagtimba sang tubig dito sa bubon, kag nagsugod ang ila istorya na anungod sang tubig mismo. Si Kristo naghambal sa iya, sa babae, nga tagi ako sang tubig. Kagansiling sang babae, nga nga magpangayo ka sa akon sang tubig kay ikaw isa ka Hudiyo, kag ako isa ka babae nga taga Samaria. Kay sadto nga tion, hindi maayo ang relasyon sang mga Hudiyo sa mga taga Samaria. Kag nag-progress ang ilang istorya, kag ang babae naghambal kay Jesus Christ nga ini nga bubon siling sa babae ginhimo ni Jacob para sa iya kag sa iyang mga kaliwat. Kag ini nga bubon tama gid kanami kay wala ini nagakahubsi sang tubig. Ang tanan nga kaliwat ni Jacob kag ang tanan niyang kasapatan nagainom diri, pero bugana agad ang tubig halin sa sini nga bubon. Pero si Jesus Christ naghambal sa sini nga babae, din sila nagkitanay dito sa bubon. Silin ni Jesus Christ nga pero ang bagainom sa tubig halin sa sini nga bubon o hawon liwat. Ang tubig iya nga akong ginahatag amo ang buhi nga tubig nga ang makainom hindi na pag-uhawon liwat. Kagang makainom sa tubig nga akong ginahatag, makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Pero wala dira naguntat ang ilang istoryanay. Ang babae naghambal kay Jesus Christ nga wala siya katalupangon kung sinugid si Jesus Christ. Sabi ni isang babae nga si Jesus Christ isa lang ka ordinaryo nga tao, nga Hudiyo. Okay, siling sang babae, siling niya ang amon mga katigulangan diri sa Samaria, nagpahimo sang dako nga simbahan diri sa bukid sang Jericho, kag siling sang amon mga katigulangan nga matutuod nga manugsimba dapat magsimba diri sa sinindako nga simbahan sa Jericho. Pero si Kristo nagsiling sa iya, okay, wala ka mo makahibalo kung sinugid ang dapat nga simbahon. Kag ang babae nagsabat sa kay Kristo, siling niya, kamo iya naghimo sang simbahan dito sa Jerusalem, kag naghambal kamo nga ang matutuod nga magasimba dapat dito magsimba sa Jerusalem. Pero kami iya nga mga taga Samaria nagapati nga ang matutuod nga magsimba amo ang nagasimba diri sa simbahan sa bukid sang Jericho. Kag si Kristo nagtadlong sang una-una sini nga babae. Ngin siganan siya ni Kristo,
Ang matutuod nga manugsimba dapat magsimba sa Amay, sa Espiritu kag sa kamatuoran. Kay ang Dios Espiritu kag ang matuod nga nagasimba sa iya dapat magsimba sa Espiritu kag sa kamatuoran. Ang babay naghambal kay Kristo. Siling sa babay, Sir, siguro ikaw isa ka propeta, siguro ikaw isa ka Mesiyas. May duha ka pagkilala sang babae kay Jesus Christ sa siningation, isa propeta, kagang ikadwa siling sa babae, siguro ikaw isa ka Mesiyas. Sa pagkamatuod, si Jesus Christ ang diri sa duta, damo ang mga pagkilala sa mga tao na nungod sa iya. May problema ang mga katawhan katulad man sini nga babae nga daw wala sila makatalupangod kung sinugid si Jesus Christ. Ang babae diri hindi sigurado, katulad nga nagsiling lang siya, sa akon pamatyag ikaw isa ka propeta. Sa akon nga pamatyag siguro ikaw isa ka Mesiyas. Hindi sigurado ang pagkilala niya na nungod kay Jesus Christ. Kung sa bagay, primero pa to nila pagkitanay, primero nila nga pag-istoryanay, wala pa man siya idea kung sino si Jesus Christ. Karon nga tion, tilawan naton kutob sa aton mahimo, nga kilalahon gid naton si Kristo kung sino gid siya. Agod nga kita, kung may matinaw na nga pagkilala kay Kristo, mas mahapo sa aton ang pagbaton siya subong nga aton manuluwas, kag mahapo sa aton ang pagsimba sa iya, mahapo sa aton ang pagtugyan sang aton bug-os ang kabuhi sa iya, kung makilala naton siya, sing labing maathag, kung sino gid siya. Pero aton anay tadlungon, ang isa ka pulong nga ginambal diri sa amo nga babae, siyang pagsiling, siguro ikaw isa ka Mesiyas. Mga kautoran, ang pulong nga Mesiyas, kung sa aton pa, ang manuluwas nga ginhatag sang Dios, nga iya ginpromisa, nga ipadala sa sini kalibutan, sa paghatag sang kaluwasan sang aton mga kalag. Okay? Ang Mesiyas, kung sa aton pa, ang manluluwas, nga ginsaad sang Dios nga iyang ipadala sa kalibutan agod sa pagluwas sa aton. Amo na ang kahulugan sa pulong nga Mesiyas, ang ginsaad sang Dios nga iyang ipadala sa pagluwas sa aton. Ang pulong nga Mesiyas, pulo parehas malang ini siya sang pulong nga ginagamit sang Bible nga ginapatuhoy kay Kristo, kay Jesus Christ, ang pulong nga Kristo. Ang Kristo o kon ang Mesiyas, isa lang ang kahulugan. Ang manuluwas nga ginsaad sang Dios sa pagluwas sa aton. Mesiyas o kon Kristo, isa lang ang ilang kahulugan. So talupando naton sing maayo kung paano naton makilala si Jesus Christ sing labing matag. Kay man kung hindi naton siya makilala sing gusto, di daw medyo maalang-alang kita sa pag-surrender sang aton mga kabuhi sa iya, kay basi kon siling naton, basi hindi manusto. Kay halin sang una, tub-tub subong, lain-lain ang pagkilala sa mga tao na nungod kay Kristo. Okay? Tanaw naton sing una, halin sa Old Testament, sa Isaiah 7:14, kung ano ang ginhambal ni propeta Isaias na nungod kay Jesus Christ nga aton manluluwas. Aton gid nga basahon, kag aton ini nga hangpon binagbinagon sa aton mga kabuhi. Isaiah kapitulo 7, chapter 7, verse 14. Diri nagasiling ang bala na kasulatan, karon ang Ginoo mismo maghahatag sa aton sang isa ka tanda. May isa ka babae o kon birhen nga magabusong. Magabata siya sang isa ka anak nga lalaki,
kag pagatawgon siya nga Emmanuel. Okay, ang pulong diri ni Propeta Isaias, naghambal siya nanungod sang propesya tagna nga may matao nga manuluwas. Pero aton tandaan ang mga sign, ang mga tanda nga ginhatag ni Propeta Isaias nanungod sang ginpromisa sang Dios nga manuluwas. Siling ni Propeta Isaias, ang isa ka birhen. Okay? Ang lain-lain nga mga translation, may naghahambal dalaga. May isa ka dalaga. Pero ang problema tadi, kung magsiling kita nga isa ka dalaga, may araman niya nga dalaga nga hindi birhen. Mas maayo kung ato nalanggid sundon ang ginhambal sang Bible nga may isa ka birhen nga magabusong kag magabata sang isa ka lalaki. Kag tawgon siya nga Emmanuel, nga kung sa aton pa ang Dios kaupod naton. Sa tanaw naton ang mga tanda, ang manuluwas, ang iyang nanay, birhen. Ang manuluwas nga matao, lalaki. Kag ang iyang ngalan, siling ni Propeta Isaias, Emmanuel. Nga kung sa aton pa ang Dios kaupod naton. Okay? Ina nga propesya o kung tanda, ina nga tagna natuman dira kay Kristo kung imo na tan-awon ang New Testament. Ang propeta amo ini ang mga tao nga nagahatag sang mensahe halin sa Dios pakadto sa mga tao. Ti Old Testament pa niya kay si propeta Isaiah amo nagambal sini. Kung magtan-aw ka naman sa New Testament, kagaton tanawon ang Lucas chapter 1 verses 30 down to 33. Dira naman niya si Gabriel, ang anghel nga si Gabriel, nagkadto kay Virgin Mary didto sa Nazareth. Kagintamyaw sang anghel si Mary. Ang Dios magpakamayo sa imo. Namutan ikaw sa tanan nga babae. Si Mary daw nakibot sang ginahambal sang anghel, pero ang anghel nagpadayon hambal siya. Sinya namutan ikaw sang Dios, kag ikaw magabusong, arina ang katumanan sang ginhambal sang propeta sa Old Testament. Siling niya kay Mary, isa ka babae nga birhen, kung sa ato pa way pamatandog sang bisan sino nga lalaki, nga magabusong ikaw sang isa ka bata nga lalaki. Siling ini siyang anghel kay Mary. Kag pagatawgon mo iyang ngalan, Hesus, kay siya magaluwas ang iyang mga katawhan, kag siya mangingamhanan, pagatawgon nga anak sang Dios, kag siya pagatawgon nga hari, kag ang iyang ginharian wala sing katapusan. Amo ina ang matag nga ginhambal sang anghel kay Mary. Okay, nagpadayon ang anghel kay si Mary sa tong etiyon, kalaslon kay Joseph, pero wala pa sila makasal. Wala pa sila mag-updanay. Nasapwa ni Joseph nga manginbana niya, nga wala pa sila nakasal, kag wala pa man sila mag-updanay, wala pa sila nagtanduganay, nagbusong na si Mary, naglibog ang ulo ni Joseph. Kagan siling sa Bible, nga si Joseph isa ka tao nga matarong, kag hindi siya gusto nga mahuyan si Mary, kag naglibog ang ulo niya nga wala pa sila nagtanduganay, nagbusong na siya. Kay pagkilala ni Joseph kay Mary, isa siya ka babae nga matarong, nga hindi makahimo sa ginasiling naton na immoralidad nga sa isang pagpakasala. So sa nagabinag-binag si Joseph sining nga butang, kagusto niya nga maglikaw na lang, maglayas, maglakat na lang, agod nga wala sing kaluyan, nga matabo. Ang anghel nagkadto kay Joseph, kag naghambal, Joseph, hindi ka magkahadlok sa pagpangasawa kay Mary. Kay ang iya ginabusong,
lalang sang balaan nga espiritu. Kung sa aton pa pahito, paagi sang balaan nga espiritu. Kagansiling sang angel kay Joseph, magabata si Mary, sang isa ka manluluwas, lalaki nga manluluwas sang mga katawhan sa kalibutan. Kang nagpadayon si Joseph sa si Gabriel nga anghel paghambal kay Joseph nga nagasiling pagatawgon mo ang iyang ngalan Emmanuel. Kung sa aton pa ang Dios kaupod naton. Ang propeta sa Old Testament kay si Isaias naghambal nga ang mataw nga na manuluwas lalaki kang iyang ngalan Emmanuel natuman sa New Testament. Kung sa aton pa, insakto ang natabo. Ang katumanan, yara kay Kristo. So mga utod, kung Mesiyas ang paghambalan, dapat maathag ini sa aton, nga 100% ang ginsaad sang Dios nga aton manuluwas, amo si Ginoong si Kristo. Kay halin sa Old Testament, kay Isaias, pagkadto sa New Testament, ang propesya natuman dira kay Kristo. Ang yang nanay birhen, ang yang ngalan Emmanuel kag Jesus, duha ka ngalan na sulat sa New Testament, kag insakto nga siya amo ang aton manulwas. So sa sina pa lang nga mga kamatuoran, ato na mabalan nga hindi gid kita magtalang kung sino ang manuluwas nga ginpadala sa Dios para sa aton tanan, agod matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Kundi si Kristo gid lang. Kag wala na sing iban, kaya mo na siya ang ginsaad sang Dios nga iya ipadala. Karon tapos na, ginpadala na. So ato na lang siya batonon, kag saligan, kag wala na sing iban nga ginsaad ang Dios para sa aton luwas kay Ginoong Hesukristo. Luwas na, ari pagid ang pagkilala naton si Kristo mismo. Okay? Paano naton makilala nga siya gid amo ang Mesiyas? Si Kristo gid amo ang Mesiyas? Ikaduha, amo ini, si Kristo mismo nagpakilala nga siya amo ang Mesiyas. Ang una yang ginabala naton, si Propeta Isaiah nagpakilala sa aton nga si Kristo amo ang aton nga manluluwas. Ang ikaduha iya, si Kristo mismo amo ang nagpahayag nga siya amo ang Mesiyas, kung sa aton pa ang ginpadala sang Amay sa pagluwas sa aton. Okay? Ginbasa na kon kay na, pero tanaw naton ang John chapter 4 verse 26. Nagsiling dire si Jesus Christ sa babay, si Jesus nagsiling, ako ina siya. Kay man ang babay, nagmeet lang kay Jesus Christ nga nagsiling, siguro ikaw amo ang Mesiyas. Kay naghambal si Kristo na nungod sang matutuod nga magasimba sa Ginoo. Okay? Paghambal sang babay nga siguro si Kristo amo ang Mesiyas, nagsiling si Kristo sa iya, ako ina siya. Ginako ni Kristo, gintilala niya sa tubangan sa sini nga babay nga siya amo ang matuod nga Mesiyas. Siling niya, ako nga naghambal sa imo. Ako nga naghambal sa imo, siling ni Kristo, ako amo ang ginahambal nimo nga manug-abot nga Mesiyas. Naghambal pa lang ang babae nga may mag-aabot nga Mesiyas, si Kristo ay nagsiling nga, ako ina siya, ang ginahambal mo nga Mesiyas, ako ina nga nagapakighambal sa imo. So sa siningation, mahangpa naton nga si Kristo mismo nakahibalo nga siya amo ang manuluwas nga ginpadala sa Amay diri sa kalibutan agod sa pagluwas aton sang aton mga sala.
So si Kristo siling naton, wala siya nagabutig. Konforme kitang tanan, kaya mo ina, ang ginahambal sang Bible, nga wala sing bisan isa kasala, nga nakasulod sa una-una, kan sa kasing-kasing ni Kristo. Siya lamang ang ginbunag sa sining kalibutan, nga wala sing sala. Ang Bible nga siling, ang tanan nakasala, kag nakabsan sang himaya sang Dios, kag wala sing isa ka tawo nga matarong. Pero si Kristo iya ginabalik-balik sang Bible nga wala siya makahimo sang sala. Si Kristo sang diri sa dota nagatubang sa mga tao kag naghambal sa mga katawan. Sino sa inyo ang makapamatuod nga ako may sala? Kung maghambal ako sa inyo, siling ni Jesus Christ, wala kamo nagapati sa akon. Sino nakabalo sa inyo? Sino ang makapamatuod sa inyo nga ako nakasala? Halin sang una tubtob subong, wala sing isa ka tawo nga makapamatuod nga si Kristo nakasala. Amo ini ang ginatawag sa aton, ginatudlo sa aton sa balaan na kasulatan, si Kristo mismo, ginako niya, ginkilala niya, nga nagsiling, siya amo ang Mesiyas. Kung sa aton pa, ang manuluwas, nga ginpadala sang Diyos nga Amay, diri sa dota, agod nga maangko naton, ang kaluwasan sang aton mga kalag. Kagang sunod diri, hindi lamang si Kristo nga nagsiling nga siya amo ang Mesiyas o kon ang ginpadala nga manuluwas, ang Amay mismo sa langit nagpahayag nga si Kristo amo ang iyang ginpadala nga manuluwas. Aton na tanawon ang nabal-an na naton nga mga kamatuoran sang una, kag ini makita sa Mateo kapitulo 3 halin sa 16 pakadto sa 17. Panahon ini sa pagbautiso kay Jesus Christ. Anong natabo sang si Jesus Christ ginbautisohan didto sa suba sang Jordan? Ang nagbaptize sa iya si John the Baptist. Paghawas ni Kristo halin sa tubi, tapos nga ginbautisohan siya, ang balaan nga espiritu nagkunsad sa iya sa dagway sang salampati. Ano pagid ang natabo? May tingog nga naghambal halin sa langit. Ang tingog sang Amay, ang siling niya sang Amay, ini amo ang pinalangga kong anak, nga sa iya nalipay o ko nahamuot ako. Ang ginpahayag sang Amay, amo nga si Kristo, iyang pinalangga nga anak. So, ang Amay naghambal, nga si Kristo amo ang iyang anak, nga kon sa aton pa, manuluwa sa sininga kalibutan, ginako, ginpahayag sang Amay, sa tubangan sa mga katawhan, sa tion nga nagpabaptize si Jesus Christ, nga si Jesus Christ iyang anak. Kag amo ina ang ginahambal sang Bible, nga ginpadala niya nga iyang bugtong nga anak sa pagluwas sa aton. Ang Amay mismo naghambal nga si Jesus Christ iyang anak. Kag ina nga anak ang iyang ginpadala amo ang aton manuluwas. So hindi kita magtalang sa pagkilala karon nanungod kay Kristo, kay ang Amay mismo naghambal nga siya amo ang iyang anak nga ginpadala. Luwas sina may isa pa gid ka record nga ginhambal sang Bible nanungod sa Amay. Kag ini makita sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 7. Ini panahon sang ginasiling pagbag-o sang dagway ni Kristo, transfiguration. Ang istorya naghambal sang subong sini. Si Jesus Christ nagdala sang iya mga gintutunan pakadto sa mataas nga bukid. Kag sang didto na sila, ang ginmitlang gidri nga mga gintutunan amo si Pedro, si James, nga nag-upod siya dito sa bukid.
Sang dito na sila sa taas nga bukid, siyempre nagtulot-tanaw sila palibot, kag gulpyada lang nakita siyang iya mga gintutunan nga ang dagway ni Kristo nagbag-o, naglain ang iyang itsura. Kag luwas sina talupangdan nila nga ang bayo ni Kristo nagputi, pinakaputi nga sahi sang bayo ang ilang nakita. Wala sila nagistorya kag nagpamangkot kay Kristo, pero may dugay-dugay, may nabatyagan bagid sila nga lain. Ang panganod nga pulti kay itom sa ibabaw, daw naghimong atok sa ila sa ibabaw. Kag sa pagtanaw nila sa panganod, may tingog nga ilang nabatian halin sa panganod nga naghambal. Kag ang ginhambal halin sa panganod nagasiling, ini amo ang pinalangga ko nga anak. May magsugpon pa, siling niya, magpamati kamo sa iya. Ginhambal sang tingog halin sa panganod, kagina tingog sang Diyos nga Amay. Ano ang ginhambal niya? Siling niya, ini amo ang pinalangga kong anak, sa iya magpamati kamo. Sondron nyo, pamatian ninyo ang iya ginahambal. Si Kristo nagpakilala nga siya amo ang Mesiyas. Siling sang Amay, pamatian ninyo, kag tumanan ninyo, tuuhin ninyo, batunan ninyo nga siya amo ang ginpadala sang Amay nga manuluwas sa kalibutan. Ang problema naton amo nga daw hindi kita magpamati, daw hindi kita magtuo sa iya, pero ang matuod halin sa Old Testament, bakadto sa New Testament, ginahambal nga si Kristo gid lang ang bugto nga manuluwas sa sini nga kalibutan nga ginpadala sang Amay. Duha ka beses nga nabatian nga ang Amay naghambal panahon sang bautismo ni Kristo kag panahon sa pagkambyo sang itsura ni Kristo sang dito sila sa bukid upod ang iya mga disciples. Sa iya magpamati kamo, patihin ninyo ang iyang ginhambal. Amot ko na dunduman pa ninyo sa mga nag-agi nga mga binolan nga nagpamalandong kita sa tong tion nga may kasal sa kana nga dito si Mary kag ang iya mga gintutunan. Naubusan sila sang ilimnon panahon sang kasal. Nagpalapit si Mary, ang nanay ni Jesus Christ, kag ginambalan niya si Jesus Christ. Sinya naubusan sila sang ilimnon, ang bino naubos. Ang sabat ni Kristo, primero, siling niya, wala pa mag-abot ang akong tion. Pero sa hindi madugay, si Kristo nagpalapit dito sa mga sulugoon nga magkuha sang tubi, punon ang tadyaw, kay sadto nga tion si Kristo nagplano nga maghimo sang milagro. Himuon ang tubi nga bino. Pero ang punto amo niyo, si Mary naghambal sa sulugoon, mga sulugoon, nga kung ano ang isugo ni Kristo, tumano nila. Amo nang hambal ni Mary. Kung ano ang isugo ni Jesus Christ, sundon nila. Ang hambal ni Mary, kag ang hambal sang Diyos nga Amay dito sa langit, pulo parehas. Nagsiling ang Amay, pamatia ninyo siya. Pamatii kag sunda ninyo siya. Ano ang siling ni Mary? Kung anong ihambal ni Kristo, amo ang sundon ninyo. Ti ano ang ginhambal sang Bible na hanungod kay Kristo? Ang ginhambal sang Bible sa aton, nga si Kristo amo ang Mesiyas, kag wala na sing iban. Kung sa aton pa, wala na sing iban nga manluluwas nga ginpadala ang Dios sa aton, luwas kay Ginoong Hesukristo. Ano pagid ang ginahambal sang Bible? Si San Pedro
isa sa mga sumulunod ni Jesus Christ. Sa Mateo 16, halin sa 16 pakadto sa 17, makita naman naton dre kung ano ang gindeklarar ni Pedro na nungod kay Kristo. Gintipo ni Jesus Christ ang iyang mga sumulunod, kag si Kristo nagpamangkot sa ila. Siling ni Kristo unang nagpamangkot. Sa inyong pagpamati, ano ang siling sang mga tao? Palibot nato nanungod sa akon. Ano ang siling sa mga tao? Sino kuno ako? Siling sa mga tao, siling sa mga gintuton-an ni Jesus Christ. Siling sa mga tao, ikaw kuno si John the Baptist. Ikaw kuno ang propeta nga si Jeremiah. Lain-lain ang pagkilala sa mga tao na nungod kay Kristo. Ila lang ginlevel si Kristo sa mga propeta sa Old Testament. Ginlevel lang nila si Kristo kay John the Baptist. Wala gid sing insakto nga sabat. Nagpamangkot si Jesus Christ sa ila. Siningati kon amo nang ginahambal sa mga tao na nungod sa akon, para sa inyo, sino ako? Ang ginpamangkot naman ni Jesus Christ, sila mismo nga iyang sumulunod. Ang nagsabat amo si San Pedro. Kay man si San Pedro para hambal ni siya sa mga sumulunod ni Kristo, si San Pedro amo ang madali maghambal. Sili ni San Pedro amo ini, ari ang pagkilala ni San Pedro. Kagya ini gindeklarar. Sila ni San Pedro, ikaw amo ang anak sang Dios nga buhi, ang manuluwas sang mga tao sa kalibutan. Kabalo ka ko nanong sabat ni Kristo. Siling ni Jesus Christ kay San Pedro, husto ikaw, hindi tao ang nagpahayag sina sa imo kamatuoran. Ang Diyos mismo, amo ang nagpahayag sa imo sina nga kamatuoran. Si Kristo konforme nga husto si San Pedro, nga siya amo ang Mesiyas o kon manuluwas nga ginpadala sang Amay sa sini nga kalibutan, agod nga maangko naton ang kaluwasan sang aton mga kalag. So matinaw diri ang aton gintun-an, kag hindi na kita magpanduwa-duwa kung sino ang ginpadala sang Amay sa pagluwas sa aton. Si Kristo, ginbaton niya, ginkilala niya sa tubangan sang babae nga taga Samaria nga siya amo ang Mesiyas. Si Propeta Isaiah sa Old Testament naghambal nga siya amo ang Mesiyas. Ang Amay mismo sa langit naghambal nga ini amo ang pinalangga kong anak, magpamati kamo sa iya. Kung sa aton pa naghambal ang Amay nga si Kristo nga ang anak nga ginpadala amo ang Mesiyas, ang aton manuluwas. Si San Pedro nagdeklarar sa tubangan ni Kristo upod sang iya kaupdanan ng mga disciples ni Jesus Christ. Siling niya, ikaw ang Kristo, ang manuluwas, ang anak sang buhi, gamhanan kag buhi nga Diyos. Okay. Aton kilalahon 100% sa aton kaugalingon subong nga si Kristo amo ang aton manuluwas. Mga 2,000 na ka mga tinuig ang nag-agi halin sang si Kristo sa duta. Kung wala pa ikaw nagakilala nga si Kristo amo lamang ang bugto nga manuluwas, makasiling kita nga 2,000 na ka mga tinuig hasta subong wala pa ikaw kag ako makahibalo na nungod sang aton manuluwas daw sobra na sina kadugay. So gina-examine naton sa siningation ang balaan na kasulatan nga nagahambal sa aton nga ang Mesiyas ang ginpadala sang Dios sa sininga kalibutan agod matigayon ang aton kaluwasan, amo gid lang si Kristo. Wala na sing iban na ginpadala ang Amay sa idalom sang langit
kag sa ibabaw sa nga duta, diin kita makaangkon sang aton kaluwasan, luwas kay Ginoong Hesukristo. Kung hindi ikaw magkilala nga si Kristo amo ang Mesiyas, ang aton manuluwas, ang Bible nagahambal nga ang tion magaabot. Kagini makita naton sa Pilipos kapitulo 2 halin sa 10 pagkadto sa 11. Ang tion magaabot nga ang tanan nga mga tao sa sining kalibutan magapiko magaluhod sang ila mga tiil kag magakilala sa atubangan sang Amay nga si Kristo amo ang aton manuluwas. Kilalahon sang mga tao. So hindi kita makasiling nga makalikaw kita sa pagkilala kay Kristo. Ang tion magaabot nga ang tanan nga mga tiil magapiko sa atubangan sang Amay kag magakilala nga si Kristo amo ang Ginoo sa mga Ginoo kag hari sang mga hari, ang Mesiyas nga igin padala agod sa pagluwas sa aton. Wala na sing iban nga Dios kag manugpatunga sa Amay kag sa mga tao, luwas kay Kristo. Wala na sing iban nga manugpatunga, wala na sing iban nga manuluwas nga makapatunga sa aton sa Amay kag sa aton ng mga tao diri sa sininga kalibutan, luwas kay Kristo. Wala na sing iban tungod kay siya lang ang ginpadala nga manuluwas kag siya lang ang sarang makaluwas sa aton. Mga kautoran, sa katapusan, kilala mo na si Kristo nga imong manuluwas. Tapos nga makilala mo nga siya lang ang bugos, ang bugto nga manuluwas sa sining kalibutan. Anong buhaton nimo sa tapos nga makilala nimo siya? Ang ginatudlo sa aton amo kay siya man lang kag nabal-an na naton halin ay hansang una tubtob subong nga siya lang ang manluwas. Ang dapat naton himon amo nga batonon naton siya nga aton manuluwas ang aton kabuhi. Isurrender naton ang aton mga kabuhi dira siya. Hinulsulan naton ang aton mga sala kag aton siya alagaron. Tubtob siya ang pagbalik liwat sa sininga kalibutan. Madamong salamat. Kagabay ang Diyos magapadayon siyang pagpakamayo sa atong tanan.